31 ka mga pamalay natupok sang kalayo sa barangay Taal sa distrito sang Molo. Pila ka mga residente kag bumbero nakaangkon sang menor nga kapilasan sa insidente. Iloilo City Mayor Jose Espinosa III nagpasalig nga i-release gilayon ang cash assistance sa mga nasunugan. Aring balita gintutukan ni Zen Kilantang. Alin mismo sa Nagaibwal ang kalayo kag nagliko mga so samtang nagsinagabong ang mga materyales sa mga pulian ini matapos matupok alas 9 kagabi. Makita ang paglamon kag paglaptas ang kalayo sa mga kaiping nga mga panimalay. Nagkinaran-kara ng mga residente sa pagbitbit sang ila kagamitan, mga tigulang, kabataan kag bisan pa mga kasapatan ang ginpagwa dali-dali sa pulian. Mansig bulig hakwat naman sang tubig ang iba nagod mapalong sunog. Kikita naman ang kalayo ara na daho. Ti kundi nang hambal sang bana kung napanghimos kamo kay arang kalayo pero layo pa ya sa amon ang nakagwa kami. Siling sang ako umagad nga po, siling niya, nay may sunog, muto kag naghakot na kami dahil nga naghakot. Hasta nga, dire na lang kami naghakot. Masobra 16 ka mga fire truck ang nagresponde, kag nag-augment pa ang iban nga fire stations kag fire volunteer organizations, kalakip na ang halin sa mga kabanwahanan. Masobra 1 ka oras na ang pag-away sa mga bombero sang kalayo kag padayon ang paglaptas sang kalayo sa diin madamo na mga panimalay ang nasunog. Ginatudlo naman ni Manang Gina nga nagsugod ang kalayo sa likod sang nilabalay nga ginapanag-iyahan ni alias Telma. Magsaka na mo sa babaw, kita ko kalayo na sa likod. Pila naman ka mga pumuluyo ang napilasan bangod sa sobra kadali nga makagwa sa ilabalay. Kapareho na lang kay Lormel Renaldo nga ginbulong sang icer bangod na bulasot. Gilayo naman ini nga gindala sa ospital. Kay nabulaog sa sa Imbornal na kay na kayo ang putwok. Sobrang kadali-dali. Ara ng kalayo mo. Ang iban naglain pa ang pamatsyag bangod sang kakulba. Samtang may isa man ka bombero sang ikag ang nakaangkon sang minor injury matapos na dusmo sang nagresponde. Ginapadasig naman ni Iloilo City Mayor Jose Espinosa III ang pag-release sang cash assistance sa mga nasunugan sa din 7,000 pesos ang mabaton sang totally damaged kag 5,000 pesos naman para sa mga partially damaged nga balay. I will see to it nga earliest possible time makagwa dayon ng bulig. Alas 10:52 naman sang gindeklara nga fire under control kag alas 12 na sang kaagahon sang napalong ang kalayo sa diin naglabuot sa masobra 30 ka mga balay ang nasunog. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Sa kaangot nga balita, Bureau of Fire Protection nabudlayan sa pag-away sang kalayo sa barangay Taal sa Molo bangod sang makitid nga dalan. Kakulang sang tubig sang fire trucks, ginreklamo sa mga residente. Si Zen Kilantang nakatutok. Masagwa ang mga bombero sa pagpalong sa kalayo sa Zone 3 sa Barangay Taal sa distrito sang Molo kagabi. Samtang nag-aaway ang mga inisang sunog, iban nga mga residente ang nagreklamo nga wala unod nga tubig ang hose sang fire trucks. Taon wala ka tubod. Ha? Wala tubod doon. Law. Payo man ang ihin ko kapatid. Depensa sang Bureau of Fire Protection, kargado sang tubig ang mga fire truck antes maghalin sa fire station. Dry standpipe yan sa talagang defective yun. Yun ang problema dito sa area kasi may mga dry standpipe o wet standpipe, hindi talaga gumagana. Sa part ng Bureau of Fire Protection, nakaparking ang truck natin sa station, talagang puno yan. Aalis yan, puno. Kung nagresponde man yan, magre-refill, doon pa yan sila mawala ng tubig. Aminado ang BFP nga nabudlayan sila sa pag-away sang kalayo, bangod sa makitid nga dalan. Pagdating naman sa fire truck natin, pili lang ang makapasok talaga sa area. Yung mga maliliit na fire truck. Yung mga malalaki nasa labas lang kasi kahit anong gawin namin, hindi talaga makapasok ang truck. Masobra 16 naman ka mga fire truck ang nagbuligay para matap na ang kalayo sa paglaptas sa mga kaiping nga balay. Kalabanan sa mga balay ang human sa semi-light materials nga nangin rason sa madasig nga paglaptas sang kalayo. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.